Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Kumusta kamo mga suki namon na matagpalamati sa kanginan? Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw Miyerkules na kita, Hunyo 16, tuig 2021. Aksyon Hotline. Liwat na naman kita nga magapangalagan sa Aksyon Hotline na program sa mga online listeners kag sa mga on-air naton nga mga listeners karon nga aga ang aton gid nga panamyaw. Aksyon Hotline. Kumusta kamo masuki namon nga matagpalamati sa kahanginan kag sumungman sa online? Ang inyong mga minsay aton gid ginaabi-abi pwede no gid ina mapadala sa aton sining pagpangalagad karon nga morning, no? Karon nga aga. Pwede ninyo mapadala mensahe niyo dira sa chat room kung ara kaya available, kung may ara ikaw internet connection sa Facebook. Sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod may comment section nga pwede nyo mapadalaan sang mensahe. Aksyon Hotline. Amo man sa YouTube, pero kung wala ka iya internet connection, wala problema, pwede kagyapon makapartisipar pagi sa pagpadala sang mensahe sa aton sining text hotline 0963-757-0874. Aksyon Hotline. Anong mga dalagko nga balita nga aton natutukan karon nga aga? Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ariyo sa mga nagaprocess bala sa LTO sang ila sining nga mga registration sang salakyan sa mga student o sa mga permits nila. By the way, may ara sang ipatuman ang taga LTO extension ini, pero problema kay para lang sa mga MECQ nga mga lugar. So pareho diri sa aton, since ang Bacolod kag Negros Occidental is under MGCQ, meaning wala kita diriya madala. Aksyon Hotline. Pero dugay-dugay kay maging kahupon naton ang taga LTO diri sa bilog o sa Region 6 si baloon naton ini. Maki-update man kita karon sa mga cases kabalo ka last time. Pila man ka opisina sang LTO mo ang temporaryo nga ginpasira kag may ara sang ginpatigayon nga mga disinfection matapos iya nga may nagpositibo, no, sa ila sining mga empleyado. Aksyon Hotline. Tibisan din na galing subong Way pili. Kay ang workplace, isa ini sang mga lugar nga mayara sang mataas nga cases of transmission. Ang infection bla, ang workplace, isa ini sang masami nga mayara sang mataas nga kaso. Aksyon Hotline. Ano pagid ang matalakayan ta karon nga ganan ning pagpanghilo nga nagluntad sa isa ka subdivision nga ginkamatayo sang mga ido kag kuring. Uy, siling ko gani nga ang hiluan mo yung kasapatan galing kiti may mga rason man diri posible. Kabalo ka mayara mga tao man nga mahilig kung tani sa pagsagod sang sapat, no? When you say sagod sang sapat, ara na mo halin sa pagdamog sa ila, pagpadako sa ila, pagtatap sa ila. Ano ba ang guabi kon paano mo tawgon nga nagasagod kasang sapat kon ini sila ginapabayaan mo malang nga nagahala na karon ka linagaw sa subdivision? Aksyon Hotline.
Tigaling ang problema, hindi mo niya rason, nga kung na magkasapatan, why mo ni sala ang sapat kung nagalakal nagaw, kung nagutom mo, kung imo hiluan yan, that is another thing, budlay niya karong nga kalabatay niya makasapatan, kagin hiluan. Aber maki-update kita sinibi karon sa punong barangay, dira sang daw barangay Granada ini, no, hibaloon tayo na karon ang detalyigid sininga balita mga ka-aksyon. Ano pagid, no, ang aton na talakayan na karon na nga aga ang pila nga mga LGU nga nagpatigayon sang istrikto nga pagpatuman sa mga pulisiya sa ila sining nga mga boundaries ti aton man karon i-discuss sa. Plus pila ka mga update sa Bacolod City parte sa nagapadayon nga vaccination program, no? Ibaluon tayo na kay tiara ang mga barangay vaccination centers umpisa kahapon or sadtong Monday nag-resume ina mo. O ti baluon ta kung anong latest sini karon iyang adlaw. And speaking of bakuna, dito sa nasyonal ginaistoryahan to subungo. Kay ang gwa balang why man directly ginambal sa Department of Health ngang tuyo nila nga ang may ara sang reaksyon diri si Senador Coco Pimentel kay ti ang gwa yan do clearance sa pagwa mo sa ulihi kung nabakunahan ka na sang COVID-19 vaccine nga pwede na bisan halin sa senior citizen nga daw ang senior citizen do mo ni siya ho ang gingamit yung tinaga parte sa vaccination. Ti ano pa, damo ang reaksyon, siling ni Senador Coco Pimentel, abi, butang tayo sa husto nga perspektibo ni kayang tao nagka-confuse. Nga sa uling gwa, mandatory nga magpa-inject kagid, agod nga, pwede kakagwa. Kay kung wala kakababakunan gwa si mo do, house arrest, bala? Pero pagkaronan tayo na mag-aksyon diri sa aton sining nga pagpangalagad. Online sa hotline. Online sa hotline. Unahon ko lang, ariyo para sa benepisyo sang tanan kay actually na post naman ni sa Facebook page sang LTO sa Region 6. Pero ari para hindi ma-confuse ang ibanda, basahon yung gitpalihog kay ining guidelines na gambal, ining ipapanaog nga order, nga mga lugar lang diri ang ara sa MECQ, no? May mga extension, but joining us this morning is Attorney Alan Sacramento, ang taga-pamuno, taga-serbi ini nga taga-pamuno sang LTO Enforcement Unit. At the same time, siya karon ang spokesperson na sang LTO. Sir, how are you? Kumusta ka na? Dugay na taway kita di Bacolod, sir? Yes, sir. Good morning, no? Good morning, Aksyon Art, no? Okay naman, no? Aha. Iloilo ka lang sa mong gabay, sir, no? Dra ka lang nagatiner? Yes, Iloilo, sir, no? Ano kami sa Iloilo? Sir, tell us, kay para ba lang malikawan ang confusion, especially sa basi kung ang iban nga daan, sir, pagkita nila sining mga parehas nila may advisory, hindi pa mabasa ang kabugusan ng detalye, ang reaksyon kung kaisab lang ang balati mayo kay may ara sang mga extension nga i-grant ang LTO. Can you tell us about sa sining ginapagwa karon nga order nga it was dated yesterday? Yes, no. For those, no. Actually, the memorandum covers those regions that were under the MECQ. No? There was an extension for those supposed to be expiring on June and July. So those expiring on June will be extended until August 31. Those in July will be extending until September 30. No? For clarification for everyone, it is not only the city or the province which were under the MECQ. So if there is an MECQ in the region, no, it will be region. It is a region-wide implementation of the extension. So I see. let's say Bacolod
ang Bacolod was not under MECQ but under, I think it is MGCQ or GCQ. But still, they are covered by the extension. Oh, okay. Opo, So at opo, least opo. klaro ha kay tiyang nabutangan under areas only under MECQ. So ang Bacolod kag Negros although MGCQ but since nga under kita ari kita sa Region 6, we are also covered by this extension. Yes, you are covered by the extension po. Region-wide po yung ano. So lahat po ng mga regions po na nandun sa annexes na nilagay sa dun sa memorandum, yun po ay the whole region po ang affected. Not only those cities or the municipalities or provinces that were under the MECQ. So region po siya. Basta nabilong ka po sa region na yon, and then you are covered by the extension po. Sir, ano ho ang epekto? No? Dahil dito sa extension, wala hong mga surcharges. Can you tell us ano ho ang mga benepisyo dito? Yes, since the validity of your registration, the driver's license or the student permit, no, there will be no penalties to be collected, no. Yung supposed to be na, like for example, ang student permit mo na supposed to be expiring in June, but considering that there is an MECQ, you cannot convert your student permit to a license, then you can still process your student permit for the conversion. For example, it was supposed to be expiring on the June, then you are given an extension until August 31 of this year. I see. So maganda naman pala no itong sa mga students at saka sa mga license sa mga permits po lalo na doon sa mga registration ng sasakyan. Pero sa ngayon ho, kumusta sa lahat po sa Region 6? Meron pa hong active cases o may mga offices pa ba o tayo attorney na nagkaroon po ng problema, especially ito ho sa COVID-19? May mga areas pa po ba na meron tayong temporary closure o nagbalik na ho lahat sa operation? Yes, no, as of this moment, no, lahat ng ating mga district offices and extension offices are operating. So wala tayong suspension of work, no. Before, I think last month, nagkaroon tayo ng mga closure sa mga like Bacolod and Himamaylan. But now, they are now fully operational po lahat. Sir, sa inyo ho, lalo na under sa operation team natin, kumusta ho? Ano ho ang latest na mga operation ninyo? Meron hong naikandak sa buong Region 6 po? Yes po, no, sa aming law enforcement po, patuloy pa rin po kami no, sa implementation po ng ating mga traffic laws. And we also help the LGUs po sa implementation rin po ng mga health protocols nila. Sa Iloilo ngayon, no, because there are checkpoints, we also augment the local PNP sa mga checkpoints nila. But still, we are operating po in full force po sa implementation po ng RA po 4136 because kahit po may COVID, no, still meron pa po yung programa po namin as to road safety. Nandyan pa rin po, no. Last month we celebrated the Road Safety Month. So ano rin po yan, no, kasama pa rin po na nagpapatuloy po kami, no, sa pag-implement because one of the 5 pillars for road safety is including the discipline po sa ating drivers. Sige po. So anyway, kayo po sa LTO ay meron din included din ito ho yung mga barrier sa sasakyan. LTO pwede rin ho maka-check maliban doon sa taga LTFRB, sir, no? Yes, now actually it is the national IATF, no, who provide the guidelines, but we are also mandated to implement yung minimum requirements health protocols. So naatasan din po kami po na tumulong sa pag-implement po ng guidelines regarding po sa health protocols. Lalo na po sa mga public utility vehicles po natin. Opo. At least klaro ho ito
lalo na sa mga taga Bacolod, taga Negros, we are included sa extension ang memorandum order nga ginpapanaog from national. Why naging magko-question attorney unless nga may ara ka pa sang dugang nga ipalabot sa mga taga Bacolod at taga Negros Occidental? So far, okay naman sir. No? Maraming salamat sir at nabigyan kami ng time sa pagpapaliwanag po ng memorandum na bago lang in-issue po. Maraming salamat. sir, mabuhay po kayo at ingat palagi. Okay po. Salamat. Aksyon Hotline. Salamat gina, no? Ang nagaserbi karon nga spokesperson sang LTO Region 6, nga si Attorney ang ila sini nga singuna sa kwanlanisa mo sa enforcement lang tisubong siya nang nagaserbi dire nga kwanban spokesperson si Attorney Alan Sacramento. Aksyon Hotline. Tiyang laom kuya gani kon kay ti ang memorandum di ang mga areas lang under MECQ. Pero ang niya paglaro, basta gani amo ni siya ang memorandum I mean nga na bato nila, ti ang paglaro niya nga bisan diri sa aton sa Bacolod and Negros, although nga ara kita MGCQ ti cover kita siniti importante niya ho. Subong nga sus sa kadamo sa Malayran. Ang Sineco actually subong may mga schedule nga mga areas for disconnection Basi ko ng inyo area na ang may ara schedule for disconnection kagway kakabayan tapos gid tinugangan pag kon may mga multa kaya sa mga registration sa salakyan mo gaway mo pa rin nyo kabudlay sina no may ara ka sang damo obligasyon amo ning tempo nga ano may pa magbalik sa normal nagasala-sala gyapon ang tao kun income kung hindi man maghatag consideration ng mga talatapan sang gobyerno katulad sang LTO ati problema pero at least mayon niya no suno sa kay Attorney Sacramento dala kita gali nga taga Bacolod kag Negros Occidental. May tempo pa nga magpangita da sang inugbayad, no? Kay may nga balita sinimedyo gin-extend pero ang problema naman bayad kita gyapon mangita kita didoy kinahanglan mangita gid kwarta anay ga inugbayad dire. Extended siya pero hindi libre. Dahil ngita ka gid dia ideya, no? Kay gin-extend lang siya pero buhay nagakaulugan nga buhay ka na obligasyon kag balayran mayan kag gyapon amo na ma-post man no kung may salakyan ka sa imo kapin pa kung may negosyo ka may ara ka o ginagawi mong musalakyan ka na adlaw sang tiempo sang pandemic ni siling mo mga tao kundi sang COVID-19 ni damo mga tao actually kilala ko nga nag-obligar mabakal sa lakyan kapin pang out of town nga gubraris Bacolod nagbalakal sa lakyan nagpinangutang sa lakyan tiway ka choice kung diri ka nag-obra sa Bacolod budlay si mo magala ka travel way ka sa lakyan sa tong chimpo sa pandemic ko kami ni Ado Nilmar akong tricycle ganing ako gina-service man pagkanto stasyon di iyan ni Ado Nilmar halin pagidi sa San Enrique duwa sila ni Sir Elry. Kita mo na. Tikon way kasalakyan. Karoon na alanganin nila lakto na lin San Enrique pagkanto de. Pero ang good news, again ang memorandum i-post na namon sa Facebook sa Aksyon Radio Bacolod in a short while. Makita nyo na kaga muna, no? Siling ni Attorney Sacramento. Dala kita sa sining extension based sa ginpapanaog nga memorandum order. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo.
Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungan Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kaintangan Responsable at pagbalita Pagdayo na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan,
Ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site
ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Pabalik diri sa ino palatuntunan Aksyon Hotline, i-acknowledge ko lang ni Anayo ang mga nagpadala sang ila mga mensahe karon nga aga, no, isa-isaon tani parang matagan naman na pagtamod gi Elizabeth Malakagamala, madam mga aga si muda, thank you for listening. Kay Sir Joval Trinidad, siningag greetings sa halindri sa Amon. Ang mga listeners and viewers ko no, ginatamayaman from the rising city of the South. Araman si Milchurita Ferrer, siya good morning Aksyon Art, kamonitor lang kami sa Barangay Bata. Lida Zamora Yamagisi sa Tokyo, Japan. Imbong Jocampo sa Barangay Hall sa Barangay Maaw. Stephanie Gayem Lacson, sininga good morning, watching and listening here at Barangay Mulubulo, Kawayan. Uy, sa mga taga Barangay Mulubulo, Kawayan, good morning sa inyo. Kay Vic Itabag, morning. Starring diri ang kwano, mga litrato nyo bla, sa Daily Star nga mga photos. So, dalon ko nili si JM, dason das lugar ko sa Barangay Mulubulo sa Kawayan, sa sitio Makapula. Pakita jay ba makantaklad ito na so no kay magpalitrato kablangin ang ara kasbabaw sa putok-putukan sa bukid nga mga panganod makita dugatungtong ano-ano lang gasakay ka sa eroplano. Actually na experience nato na singuna sang masami kita nagataklad sa sitio namon ang Makapula na mo dara sa Malipantaw no, iya naman sang tumina kag sura nga sakop. Nami nga mga area, subong damo ka talaklad galito. O, tiganing do, may ito sa uman, do ito yung pandemic, do ito yung COVID-19, kay silahanon lang grupo, katalaklad na ito mo. Halong lang kabay pa nga mga sige-sige na ang lugar tandira, no, nga makilala man, damo nagali mga tricker, kung kaslaka na. Basi kibot lang tayo sunod sini, si Aksyon Dale, bala sumaka man ito sa lugar namon. Aksyon Dale lang balalang ko, parang nga mapadalaan nga ito Bisaya ng manok. Mary Joy Camiro, siling niya, happy birthday, Tita Alice Salaginto. Si Tita Alphabito, dira, ay ta, morning, si Tito Jo Anlap, i-regards lang ko. Angela Gayon Dato Castillo, morning, monitor lang ko sa program mo, greet ko lang tupad balay ko, ga monitor adlaw-adlaw. Tupad balay mo, sino ngalan niya? Si Fi Domingo. Fi Domingo, Sangbanga Tutong Juan Pilisa. Thank you Titich Vicente. Ay, kabudlay ba sound sa ngalan mo? Araman si Sir Alex Monteza. Siling niya paliyog greet lang, ilan ni Ma'am Vanessa M. Mayo, Doc Mayo, sang Minnesota sa USA. Araman si Mrs. Alvarez, sang Tangob,
Si Ma'am Jinky Dialagdon sang US, kag sa pamilya Dialagdon apil sang Pandanon DSB, morning upod sa puwersa sang AFC. Salamat gina sa inyo sininga pag monitor. Sa kay Engineer Raul Velasco, ang utod ni Toto Onyok kag Ruel Velasco, no? Salamat gina sa imo Engineer Raul, my good friend Velasco. Araman si Lipong Chupoy magbanwa dira sa Macau, China, kag Ilma Lusok kag retired Major Paterno Turalba. Human Lumina, good morning. Online man si Bro Ivan Huisda kag si Mrs. niya. Halong gid pare sa pag-travel. Bia Jonathan, sir, good morning. Tomas Bruniola, Bertie Rapusco Caraballo, nya putok-putukan sang kunog-kunog kag malipantaw. Correct gina nung Bert? Sa ulado mo man ha. Uy, taga dito man sa kuan mo. Dito man sa South, dito man sa Mayang. Ay, sige, salamat gina. Morning sa taga Mayas sa Silay. Sige salamat gid. Mary Grace Eugenio Fermin, good morning ma'am. Now, diri kita sa balita niyo kay Hilo Blas Kuring kag Ido. Actually, amo na ganigin muno ko kay ina. Ang pagsagod sang sapat abin nyo sa ibang mga lugar sa Amerika, magsagod kag may pet kato halimbawa abi Ido. Kamahal gali na to ya sa mga balayran, obligasyon mo sa gobyerno, may mga insurance and all, kapin pagid ko ng Ido mo. Halimbawa, blay na yung mga malahalon nga breed, kabudlay ni sa Amerika na to, kay kadamo sa mga requirements nga dapat mo gid i-comply. Ti kapin pa kon mga French Bulldog ang imo sining ginasagod, kamahal na dito. Uduay ka man niya masyado makita to sa Amerika nga mga, pero sa aton din nga may mga askal, no? Pero diri sa Pilipinas, diri sa aton sa Bacolod, may mga lugar nga kung lantawon mo, sus may Ido, kaguring purtigal linagaw niya sa dalan. Now, actually, problema, gimana mo, kaya dapat magsagod ka sang Ido, sa kasapatan, be responsible. Hindi man pwede na nga ginapagustuhan mo lang nga ara sa lagwerta mo, sagwa sa lagwerta mo, galinagaw da, nga pwede makakagat, pwede makahalit sa pariho mo, magsulod sa puluyan sa piyakto, kundi ang gwasi na perwisyo. Now, galing kay aring balita ho, do kasimple man lang aktuling report ni, parte sa pagpanghilo, ambot ko na kadangat na nistalatapan dira ni Kapitan Alfredo Talimuda Jr. sa barangay Granada. No, kabay pa hindi lang ni sa barangay Granada naton gina-address. Nga ini nga problema, kabay pa inang pag sinagod blas ang sapat, nga kung magsagod ka, please, sa nasiling ko na, be responsible, kay kabudlay sila mo. For me, kung nagasagod ka sang sapat, ako ya personally, kung halimbawa, nagdugay na sako ng sapat, grabe ang connection ko da. Actually, member na siya sang pamilya, ang pagkabig ko na siya ya. No? Grabe ang connection nyo bla, pero ano naman, allegedly, ginhiluan nga may mga nagkalamatay. Nakadangat na nistalatapan ni barangay kapitan. Amon ni siya nga, amon nga mapisan, nga barangay kapitan sa barangay Granada. Kaya nga amon ginaistaran sa Patricia, sakop ni sang barangay Granada. Online sa hotline. Joining us this morning is barangay Captain Alfred Talimudaw Jr. Sir, may aga Kap, how are you? Kumusta? Yes sir, good morning Sir Art. Kag sa aton tagpalamati, no, maayong aga kay inyo tanan. Salamat kisa tayong ginatag sa Aksyon Radio Bacolod. Sir, ang butang langat na si imo ni, ining reported bala nga daw pagpanghilo sang kuring kag Ido dira sa lapit actually lang da sa amon sa Patricia nga kaso ni nagkadangat na ni si imo Kap. Kahapon lang gid Sir Art, no, ka Aksyon Art kay natabo ang pagpinatyanay sa nagigat pa nga mga inadlaw kag
ano gani ko nga ang wala gid nagpalabot yung mga opisyalis naton dira sa Providence. Okay. At the same time, yung mga abyan makita dira. Even may barangay reporter kita dira nga na-assign pero sila iyang nga area nga ginagistaran. Tutupad lang siya. So wala dito nakabalo until sa time kahapon may nagkadto diri sa aton nga nakabalo dito investigar naton positive gid no may 8 ka ido kag isa ka kuring nga napatay kag iba nagakadunot na gani sa gapanimaho na gid bala so balan. Okay. So may ito yung patigayon nila kag ipalubong subong padayon na naton pagpangusisa kay ginapagin naton ang nga kahimuan kay last year. May report man nga natabo nga mga more or less mga 20 kay do ang napatay. Sisilin ko ini nga kaso isolated sa barangay Granada kay the only place nga may amo sina nga mga insidente ang sa Providence Negros. So, hindi mo ko kasiling nga ara dira sa sulod o simple may gagawa sulod ng mga tao gali kay gated guard house. Tapos kung wala sticker ang salakyan o kung mga outsiders, private nga mga linsagwa, gabilin gina na ID sa guard house. Paano mga sunod, no? Okay. So, ini ako gapati ginhungod gid ini ang paghimo sang pagpanghilo sa sa ating mga kasapatan. So meaning gali hindi niya mga stray dogs, hindi niya mga stray cats, kundi ara ni sila within sa puloy-an sa mga pumuluyo nga posible kung may ara gyud man nagtuyo sini kagungod nga ginhiluan sila may mo ngin pangaboy dira mismo sa teritoryo o sulod sang kwan nila mga gate nila da. Nang damo na sabi sang mga homeowners nga damo ni do meron yang ara sa balay ang iba niya action dagwa gid yan no ara gid sa buwa ang ilang mga ido bala. Okay. So ang pagpapanaw naton isa ka street no isa ka street lang na siya ang abuyan siguro no. Okay. Or bakit may nakaon ang mga ido nga gin utang sa basurahan daw there is something na dapat naton man mabululigan. Pagita aton sa sasyon dira sa amo man diri sa barangay. Gani kay kun gintuyo lang ning isa lang kay ido, possibility isa lang ni patay galing kay matya ko ni disgrasya do hungod gid kamakon mga kadamo nagkalamatay pati kuring yung kwan pa na itip pa. Luha lang ni ganyan buot ko kay kung sakwensya kung hindi na kinungot dapat isa tuwa tamo. Pero magwalo ka bilog may kuring pa. Ako nga daan niya, may ido ko sa balay, may ido ko nga na-cage sa babaw sa among tirasa. Tapos may tubang balay nga, ginapakao mo, isa lang kadlaw, kung nakakasago, ang gawori ka, kung ido mo, makakao, kung hindi. Gani man. Tapos ang buraya, ano ginakulpaan ko pag itiri sa Aksyon Art? Basta bigla ko maubos ang ido, sana sa mga may plano, sa mga balimalay, wala, amo nang nakaduka naton. Correct. Amo gina ang problema tuod kay kun ninali way na siyang magtagol da karon kang pinagusto sa lagaw kundi ni imbalaan nga may tawo nga galambiyong kay way siyang tinaghol nga ido. Yes, amo gina naton nga apprehensions no. Kag nga sa isa lang kalye, basta dira sa kalye may plano kung ginuod gid man. Gani man. Anyway, so ini karon ginausisa pa man ninyo kap so laton ako na nogin man pero at least nakaistorya ka na sa mga homeowners kag nakabisita ka na sila dito. Yes, nagkadta kita dito sang pupulo pamangkot kag ato gid ni buliligan ako ga pangabagis ko sa mga homeowners basi wala kung may mabatian sila magwa gina sa ulihi kung sino gid dira bala ang culprit nga naghimo kini. So, mabiniligay lang kita. Kag nga kung man pagpangabay sa aton nga mga kauturan nga tani nang mga kung may ido ka mo, hindi na lang pagwaon sa inyo nga mga panimalay. Isa na nga lessons learned nga kung baka perwesyo ang quantum city ordinance kita dira o galing kay hindi kasarang ang aton nga city vet, ang founding naton nga makwantag tapos kagahapon ari diri ang mga advocates naton sa mga kwan ng animal welfare aminado sila nga aton founding puno na gikayo kasi ginabawal subong ni aton city veterinary officer nga
si Dr. De La Torre, hindi na pwede naisubong ang pagpamatay. Wala na nila, hindi na nila ginapatay ang mga hindi Ido ni? maklaim Oo. na lang ang mga dito. Sugutok kid, damo-damo na dito. Muna siguro nga ang operations ng dog pounding, sabi na ka ina, damo na request ito actually Yes, sir. Nakaspirit sa mga stray dogs. Di panawagan ko lang sa mga tapalamatik naton, hindi lamang sa Providence, sa Bilugos nga Barangay Granada, nga naton nga responsible pet ownership. Atin dapat ibutang sa aton paminsaron, sa aton mga kasing-kasing para hindi matabo o masulit ang ining insidente. Yes, kap isingit ko na lang kay kundi nagasigisige ang roll out subong kag sa mga barangay balang vaccination activity naton. Ang Granada nakita ko may ara mga schedule. Kumusta? Anong latest sa imo na kap? Tang Monday, nagkanda ko makita sa nagliga dito duwa ka session. Duwa ka batch nato ni naging una 132 at 232 sa 300 din kota. Tapos nagbalik ito may bilin kita na edisyon na kita 120 iya to sang AstraZeneca. Ang last Monday gintagaan kita diri naman 150 Sinovac. So nagapasalamat kita ko na kabay papadayon na ini kag dire-diretso nga ma-maximize naton ang pag-vaccine sa aton nga mga kauturan para mapatuan naton ang pag-spread sang COVID. Pero in a way, ang registration mo sa vaccination program, damo nagaman ka kadto sa barangay, no? Kag naka-register online? Nagpa-house to house dito sa Aksyon Art, no? Okay. Limited ang quota nga ginapadala. Ang medicine, ang vaccine. So, hindi kita makasiling, gawa wala kita sa mga walk-in. Itong damo, ang gusto magpa-vaccine na. Pumiro, damo apprehensions, yung iban even ganyan ako ng mga barangay kagawad wala pag nagpa-vaccine kay ginauna natin ang kunanong naka-priority. Sige. On that note, Kap, salamat gid sa time halong gid per may God bless. God bless you, Mark. God bless you, sir. Ang punong barangay sa Barangay Granada, si Barangay Kapitan Alfredo Talimuda Jr. Now, in a way, tinuhungod to na magamo na yung di ka kita imo abi kon halimbawa na suyaan mo malang may nasuya ka abi sa ginasagod nga ido sa isig kapariyo mo kung sa imo katupad balay ina kon tagadra way kita gambal nga tagadra ang naghimo sina nga may nagakapatay kag ang pagpati ginahiluan di kanyo imagine tuod kon disgrasya lang ni iyang kung ano man ang kaon nila nga malabot gintag walo iyang nakamatay ng ido. O kag isa lang kakalye silang gani diri ni Kapitan Talimuda ang problema ni. Although may diferensya giman ang iban nga nagasagod sang ido, kay gina-allow nila nga magwa sa gate nila. Amo na gani ko magsagod kay ido, please. Butangan amo na nga may gate ang balay mo, dira lang siya iya. No para hindi siya makahalit ng mga lagas, mga gat o kunano da sa maglaptas ang igko sa nga dalanon balay mo at least malikawan ina no? Be responsible man nga pet owner pero ari ang lain sini nga ginihiluan ano ginang tinutuyo sini sining nikap lain sina kung masunod di mabatian ta may balita sang ginawatay sa lugar na kaya ang pamangkot, sino abing nagkasulod da? Kaya kung magsulod ka sa Providence, porti maka-stricto na da. Bilin ka ID. O, may salakyan ka, kinala may sticker ka na. Kung wala, ti bilin ka sang identification cards. Ti sino nang isog na kung may pagpanghilo man. O, tilantang monta niya, kabay patuod, way sumatabo sa uli balita nga, inangaraya na sa subdivision nga may pagpanghilo nga natabo, may kinawatay, mo ginabalantayan ta si Ma'am Vanessa Mayon ni Aksyon Art here in America. Matuod ginina nga ang mga animals, especially dog, treat na niya nga family. Ginahibian gani kumapatay. Ahay kaluluoy man ang mga giniluan. Correct na? May kilala si Mrs. nga best friend nga taga Iloilo, ara man sa Amerika. May bana siya, foreigner mo, dito. Tiwais la bata.
Tuling ilaalaga mo na, ido, amo na giserving ano bata, laga, hulid man sila, dra mangga. Kagkamahal ya, may mga balayran sila ya bulanan. Dason hindi mo, for pet purposes lang, hindi ako na mo na be, bakal ka to sang pet o kunido. Para sa mo lang na, hindi yan pwede nga pabataon mo kunano, hindi yan pwede. Grabe kay stricto, may mga insurance ka pa nga dapat ikwaon. Robert Roma, Yolanda Bico, good morning. Silingya, hindi kompleto. Ang adlaw ko kung hindi makamonitor sa Aksyon Radio. Salamat kita. Si Lege Villares sa Chibar. Morning, kay Lucy Achibar sang Talok. Salamat. Vergie Olpinda, silingya, good morning. Monitor from Celine Homes, more power, Action Art, God bless. Harapan si Tomas Bruniola. Sige, ang iban, karon naman, dugay-dugay. Aksyon Hotline 2006. Going WID for best public affairs program for radio. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulon yun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansan anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, kabayan na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampenaya pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod
nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ayo sa alas 9:23 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ariyo damo atat siya actually ginumpisan na kag nagligan nga daw nagumpisan na ang pagplastan naton sa pre-election survey 2022 sa diin. Naumpisan ang pagplastar sa mga kandidato from congressional position, pero ining mga nagapadayon natin nga survey, ang ginahimo diri mga ka-aksyon sa una ito yung probabilities or probable candidates. Subong ang mga question na ginaraise sa mga ginapamangkot nga mga respondent kung bala sinubutuhon mo kung may election giman subong sino ang preferred mo nga kandidato. Diaryo may mga updates ni atensyon sa tanan nga mga supporters kag mismo mga kandidato. Desisyon 2022. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, battle royale. Definite super battle royale. Palayo mo ba ito? Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod. Hotline. Ayos, ari na para sa mga naghulat sa sining election o pre-election survey sa Aksyon Radio Bacolod. Lisab Aksyon, John Diaz. Aksyon John, good morning. Maayong aga aksyon at maayong aga sa tantanan ng mga ka-aksyon, exactly doon mo giniginahulat sa kalabanan. Mga ka-aksyon, yari ang pre-election survey wave 1, mayoralty candidate survey. Bot silingon ang resulta sa survey kung sino ang botohon sa publiko, kung madalang gidman o kung subong abi patigay ng eleksyon sa pagka-alkalde o kung mayor sang syudad sang Bacolod. Ang sunay sa gihapon sa probable candidate survey result, 8 ka mga pangalan ang nagwa. Kaya muna may mga boto nga nakuha sa gihapon nagapabilin sa Wave 1 Result Survey sa Aksyon Radio Bacolod, 8 man sa gihapon ka mga pangalan o galing mayara lagid lang sang paghulag sa mga ranking o konpwesto sa siman mismo nga mga politiko nga ginalantaw magpapili sa maabot nga eleksyon. Sa gihapon nagapanguna sa rank number 1 Action Art si Negros Occidental 3rd District Representative Albi Benitez. Sa liwat, yara sa gihapon sa rank number 1 si Anay Negros Occidental 3rd District Representative Albi Benitez nga nakakuha sang 59%.
Ini Aksyon Art mas mataas ang 3.5% kung ikumparar sa probable candidate survey nga ginpatigayon pinalikdan nga bulan sang Abril nga ginpagwa ang resulta sang Mayo. But sa ringon nagtaas ang iyang nakuha nga porsyento abi. Yara sa gihapon sa ikaduha nga pwesto si incumbent Bacolod City Mayor Evilio Leonardia nga nakakuha sang 27.1%. Ini Aksyon Art ang mas manubo sang 14% kung ikumparar sa resulta sang probable candidate survey for mayor. So rank number 1, rank number 2 pareho sa gyapon. Pero nagsaka sang 4 ka pwesto Aksyon Art sa resulta sang wave 1 candidate survey si Anay Bacolod City Mayor Monico Fontevilla from rank number 7 sa probable candidate survey. Diri sa pre-election survey wave 1 result yara sa rank number 3 nga may 4.3%. Liwat Anay Bacolod City Mayor Monico Fontevilla nga may 4.3%. Yara naman sa rank number 4 si incumbent Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran nga may 3.8%. Nagdubo sang isa ka rank ang nakuha diri ni Familiaran from rank number 3 to rank number 4. Yara man sa gihapon sa rank number 5 si incumbent Bacolod Lone District Representative Greg Gasataya nga may 3.8% man Aksyon Art. Yara man sa ikaanom nga pwesto from rank number 8 subong rank number 6 si Anay Bacolod City Councilor Canotan nga may 1%. Rank number 7 kaga 8 si Anay o kung si ang inigosante nga si Vladimir Gonzales kag rank number 8 naman nga may 0.5% man si Abang Lingkod Party List Representative Stephen Paduano. Pero matsakton mga ka-aksyon ang survey ginpatigayon face-to-face diri sa mga lugar sa sulad sa Bacolod Aksyon Art. Sige. Aksyon dyan, thank you gid. Ang masunod si Vice Mayor, most probably sa udto ina. Vice Mayoralty results was yapon sa Aksyon Hotline para mabli-aksyonan. Sige, salamat Aksyon dyan. Yes, aksyonan naman ang resulta sang Desisyon 2022 pre-election survey wave 1 para sa mayoralty candidates diri mismo sa may syudad sang Bacolod. Para sa Desisyon 2022, ang ka-aksyon nyo, Aksyon John Diaz, ulas ruta sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Bantayan nyo ang dugang resulta sa survey diri lamang sa inyo numero 1 nga istasyon sunod sa Bacolod, ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Ini nga amon ginatang result base ini sa resulta sa amon independent survey kag ginpatigayon sa Aksyon Radio Bacolod, wala niya sang kung sino man nga nagkomisyon, wala sang sino man nga nagbulig kundi ikaw galingon ini gingastuhan ni Aksyon Nona di maala magmanwa kag arang team ni Aksyon Jan nga nagabulig sini sa pagpatigayon, agud makakuha kita sa actual nga survey sa palibot sa Metro Bacolod. So ano man nga survey na, at least para sa akon ganiya, para sa mga kandidato ni, may tagaan na kamugiya pa ho, nga mo na ng sitwasyon, di ba? Di ba yo? Hindi mo yung pagkabigon, dugay pa eleksyon to, paano mo bawion na, tina depende sa kapisan, kag depende niya sa style mo, nga kandidato. Galing kabalo ka, ang eleksyon sa Pilipinas, putik mahal na mo. Nakbudlay na kadaan ng eleksyon sa Pilipinas. Sumong kapin pagigkon, tiyempo na sang binutuhay ng aktual. O, ang importante diyang ati may ara ka palulos. Palulos, ha. Kung ka may ara kay diya gasto kwartang imo kontra, di ka nalang gasto kagid. Kaya kung hindi, mote ila mata mo, may mdaw ka. Dr. Alfred Spearmangosteen Capsule na pulo ka pesos lang makabuligid nga magpapakod sa ating immune system kag resistensya sa lawas. Nagabulig man ini agud nga magkalikaw kita sa mga sintomas blang nga pwede magigo sa aton nga basi masalaan pag may COVID kita. Now, ang Dr. Alfred's himo ini sa high quality food grade gelatin kag ang mangosteen ning gamit diri amo ning ginatawag nga mangosteen o super variety nga mangosteen. May approval pa sa FDA sa Pulso de America kag ang may plantasyon lang niya sining super variety nga mangosteen amo si Dr. Alfred S. Villarico sa Bilog nga Asia. Tandaan na ginahaway niya simbog kano man nga erba agon magpabili ng natural healing properties nga duna
sa mangustin. Sa 10 ka pesos ngayon sini mabakal, magabuligid sa imo ikayang lawas. Manging kondisyon ka all the time. Available ning mga produkto sa Negros Gray, Sincere, kag wakong kamabuti ka malapit sa inyo tag sa mga lugar. Parisisang tea para sa mayo nga resulta. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!